Kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Dasiga, Tinong. Dasigo nato ng paglakat para nga makaabot kita sa balay antes magdulom. Dasigang paglakat. Oo, ano pa ini ginabuhat ko, haw? Halos madasma na gani ako sang dali-dali sa paglakat. Kabugat pa nga daan sining ginapasan ko nga mga kahoy, oh. Oh, naano ka? Nga naginawa ka sa madalong? Nadumduman ko lang ang nagakatabo sa doog nga ini. Sadto, ang doog nga ini, amo ang pinakamalinong sa banwa nga ini. Kag malinong ang mga tao nga nagapangabuhi diri. Kag ang halos tanan diri nagakilalahay. Halos nagainabyanay, nagabuligay. Ginahatagan sang pagtamod ang sinuman nga nagakinahanglan sang bulig. Kag ina, nagakatabo sang wala pa nagsalakay ang aswang diri. Ay, husto ka, Tinong. Ang sadto malinong kag matawhay nga kabuhi sang mga pumuluyo diri. Nabuslan sang kahadlok kag kakugmat. Tungod nakahibalo ang tanan nga sa pag-abot sang kadulom, isa naman ka residente diri ang madula. Dire lang ako sa crossing manaog palihog, nong. Pusing ka lang, naong! Oh, ali na, miss! Manaog na ako. Abante! Kadulom na gid pa. Ay, nadulman gid ako.
Ano abi kay naabriya pa ang bus nga ginasakyan ko pa uli. Ay po, Diyos ko. Uligi man ko ay. Ikaw na lang ang bahala sa akon. Ay. Sa sulod sa pila ka tuig nga nagatrabaho ako sa syudad. Amo palang ininatabo nga nagabihan ako sa pagpauli. Kay naanad ako nga pag-abot sang alas 4. Nagapaalam na ako sa akon boss para nga makaabot ako sang temprano sa amon. Kag hindi maatrasar ang biyahe ko. Kag hindi man ako maabtan sang kadulom sa dalan. Kag antes magtunod ang adlaw, makaabot na ako sa balay. Ay, ano abi kinaabriya pang bus nga ginsakyan ko. Kag kinahanglan pa nga hulaton ang mekaniko. Agod nga magkayo. Ay, gusto ko man tani nga magsakay sa lain nga bus. Apang daw sunlog man. Kay wala gid sang may naglabay nga bus. Gani amo ini. Pasado alas 8 na ko sang gabi. Kag nakaabot diri sa amon. Ay, sigon ko pagid ang paglakat ah. Ay, salamat. Ginausoy ko ng kahon sang talamnan papauli sa amon. Kinahanglan. Hindi ako magpadaog sa akon kahadlok. Tungod wala sang madulot nga kayuhan ini sa akon. Kung amo ini mangibabaw. Oh. Bah. Anay ka. Nga ba lang nga pamatsyag ko ha? Ito pinakasunod sa akon. Anay ka. Madulog anay ako. Mabalikid ko be. Bah. Wala man ako sa nakita nga tawa. Ay, padayo na lang ako sa paglakat ha. Kagdasigon ko ang paglakat. Malapit na lang ako sa balay. Kagkitao na ang atopsin eh. Oh, ba? Ano ina? May hinali lang nga nagbalabag sa lagyan ko. Tawo? Kag isa ka lalaki? Nagabihan ka gid Miriam. Ay salamat. May makadungan na ako. Kag pamilyar sa ako ng iya tingog. Papadayon ako sa paglakat ha. Kilala man niya ako. Buot silingon. Kasilingan siya namon. Ari na. Malapit na ako sa iya. Ara, nagtulog siya sa paglakat. Kaginhulat niya ako. Madali-dali pagid ako. Ara, nagbalik siya sa akon. Oh, Diyos ko! Ang lalaki nga kahambal ko. Amat kinagabago ang dagway. Ay! Hindi! Nanginisa siya kadako nga idok. Ay! Hindi! Aswang siya! Hindi ha? Maluoy ka sa akon! Maluoy ka sa akon! Ay! Kinapakin niya ako. Kag natumbag kita ko. Ay, hindi! Maluoy ka sa akon! Maluoy ka sa akon! Pinang? Hindi ba lang nga Sabado kahapon? Kag inugpuli ni Miriam halin sa syudad? Oo man. Apa nga nag-aga na lang. Wala siya nga makapauli, haw? Ay, basi kung may ginasakuan siya sa ila opisina Gani nga wala siya nakapauli. Tinong! Pinang! Pinang ako ini si Mayok! Bah, si Mayok ina. Mayok! Dayon lang Ari kami dire sa kusina.
Oh, may kinahanglan ka? Nga daw ginahapo ka kithaw. Tinong, Pinang, hindi lang mo magpahinali Apang ang inyo anak, si Miriam, nakita sang bakiros ang karbaw sa tunga sang talamnan, nga patay na. Pre, Ano? ano? Makaluluoy ang kaimtangan niya. Wa ang yadugan. Galos, nagbulag ang iba niya nga bahin sa lawas niya sa iya lawas. Oh, Diyos ko! Diyos ko. Ang ako, nana! Pinang, dali ka! Katuan naton si Miriam! Oh, Diyos ko! Ang ako, nana! Ang ako, nana! Miriam, anak ko! Anak ko! Magkaluluoy ka man! Magkaluluoy ka man! Kung makita ko lang ang aswang nga ina, patyon ko gid siya. Patyon ko siya. Hatok-hatokon ko gid ang lawas niya sa ngakong talibong. Ang talibong ko nga ini, amuning gamiton ko sa pagpatay sa iya. Kinahanglan na naton nga maghulag. Ipatawag kong tanan nga mga kalarakihan dire. Masukilanon kita. Hambalan naton kung paano naton tapuson ang nagakatabok ang pagpamatay dire. Kaya kinahanglan nga mauntat na ang pagpamatay sang aswagay na. Kinahanglan gid tugod isa na ini kadako nga pag-insulto para sa akon. Bilang Kapitan del Barrio sa lugar nga ini. Pila ka mga kasimaryo na naton ang nagkanamatay dire. Kaginpatay sang aswang. Una si Auring, ikaduha si Darius, ikatatlo si Nining. Isa ka inosente nga bata nga wala sang patawag nga ginpatay sang aswang. Kag subong, si Miriam naman ang bugto nga anak ni Pinang kag Tinong. Nga mo ang paglaom nila sa ina katigulagon. Kag sino pa gid ang masunod? Sino pa gid ang biktimahon sang aswagay ni? Gani kinahanglan nga magplano kita sa dapat naton nga buhaton para madakpan ang aswang nga nagapamatay diri sa duog nga ini. Miriam, hindi ko mabatod ang natabo nga inisay mo. Hindi gid. Bisan kami ni Chay mo Pinang. Daw hindi namon mabaton nga wala ng amon bugto nga anak. Apang kinahanglan namon nga magpakabakod. Ang pinakamasakit lang kay hindi namon mahatagan sa hustisya ang iya kamatayon. Tungod hindi kinaandan nga tawo ang nagpatay sa iya. Tinong, saan o galing iya lubong? Sa labing madali nga panahon, tungod hindi ko mabatas magtulok sa akong asawa nga ginasakitan. Kag ginabunlayan, tagsa nga makita niya ang amon anak nga ara sa sulod sang lungon. Miriam, mahal ko gid ikaw. Mahal nga mahal. Ay, ahay. Makaluluoy man si Roy, no? Daw hindi niya mabaton nga wala nang nubya niya. Matuod, ina.
Hamak mo ha? Nga pila ka tuig man ang ila relasyon. Kagbati ko gani. Nagaplano na kuno sila nga magpakasal. Apong amo pa sining natabo. Kanami kung tani sa ila parison. Kay pareho sila nga gwapa kag gwapo. Apang wala na si Miriam. Patay na siya. Kagin patay siya sang aswang. Roy, diri na. Mapuri na kita. Ato ng mga nagkumpanyar sa lubong ni Miriam. Ibilin na ako din nung. Gusto ko nga makaupod si Miriam. Bisan sa katapusan na lang at yun. Kinahanglan mo na nga magpauli. Para nga makapahuway ka. Halos wala ka na sang tinulugan. Sugod sang ginhaya si Miriam. Wala siyang nagsabat sa baylo. Nagtulok lang siya sa pansyo ni Miriam. Ate, sige Roy. Mauna na lang kami sa imo, ha? Oh, Jun! Di na manghod mo? Oh. Ha? Ginbiling ko siya sa patyo. Ha? Nga, ginbilin mo siya. Nang pan kong ginabatsyag niya. Kung hindi tungod sa kababaya sa utod mo, wala kong tanay na dula si Miriam. Meg, Manuel, tama na. Upog ka lang. Ano na, mapauli na ta. Idulong ta ka. Babayin ko ah! Hindi ko pa pakilabtid eh. Kabuhay ko na eh. Nga, zero yung ginabasol mo, Manuel. Kaya nga hindi. Kung tunay siya nga lalaki, dapat kung tani. Ginhulat niya pag-abot ni Miriam. Ugaling, wala eh. Nakabalo ka kon nga ah. Tungod talawit siya. Nagapakuribong na siya sa sulod sa iya balay kay te. Dulom na mo. Kag nahadlok siya nga patyon sa aswang. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100, Ikaduha nga hatag! 200, Ikatatlo nga hatag! 300, Ikaapat nga hatag! 400, Ikalima nga hatag! 500. Ako si Cheryl May Villapa sa Morsia Negros Occidental. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM Week 4. Dugang ko na ni pamakas magamit sa akon mga kabataan. Madamo gid nga salamat sa tanan-tanan nga sponsor sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo, #1. Star FM, it's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization, Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay.
was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Ari na ako sa syudad. Nakaabot na sa terminal ang ginsakyan ko. Ay, apang wala sang krisanto nga masugat sa akon. Tungod hindi ko makontak ang numero sang telepono nga ginhatag niya sa akon. Ang maayo pa, manawag na ako sa kilala sang Eloy ni Leda diri sa syudad. Mapabulig ako sa iya kung paano ako makalambot sa iya. Kaya hindi ako makatultul diri. Sige, ma'am. Salamat, gid. Sige. Bye. Ay, sunod sa nagsabat. Masakay lang kuno ako sa taxi. Kag ipakita ang address ang gindikta niya sa akon. Mabantay ako sa taxi. Kag magsakay. May madayunan ka bala diri? Wala. May mga ginapaarkilahan diri nga mga kwarto-kwarto lang. Kadamo. Mangita bala ako sa lokal nga pamantalaan. Nga aman.
Wala ba lang hinambit sa imo ni Lucina nga kinahanglan mo nga may madayunan diri sa syudad? Kay hindi na inasabat sang foundation. May food allowance ka. Pero ang para sa dayunan mo, wala na. Nahinambit man niya, ma'am. Kuhan, wala lang kami nakakuntakanay sang kilala ko. Pero tinguhaan ko ging masugilanon ko siya. Ati, ara man lang galiin na. Ikanugon kung mang arkila ka pa eh. Basi kung makontak mo man siya karon o kung buwas. Ay, ang maayo pagali. Sa akon ka na lang anay dayon. Bisan subong na lang adlaw. Kay buwas, updan ko ikaw. Sakay kung sino man nga kontak mo diri. Ina kun okay lang sa imo. May taxi man, ma'am Mahapos man lang ang kadtuan. Salamat, gid. Ate, sige Ikaw ang bahala. O ti ano? Ready ka na bala sa exam? Oo, ma'am. Good. Makapasar ka Kay halos ang tanan didto nga naghalin sa inyo. Wala gid sa may napulak halin pa sang una. Ari ng mga papel mo Sabti na ina. Kay pagkatapos, pakaunon ko ikaw. Kagahalin diri, madiritso kita sa balay. Didto ka anay magpahuway. Kay nakahibalo gid ako nga kapoy kagid sa biyahe Madamo gid nga salamat, ma'am. Wala nga kalain sa pamatya ko. Doon ginakulbaan ako nga hindi ko mahangpan. Doon nabalaka ako sa pagkitay namon nga ini ni Crisanto. Manong, aring bayad ko. Manaog na ako diri sa taxi. Kag magsulod sa building nga ina. Kabay pa nga ara lang siya. Kabay pa. Please. Ay, salamat. Ara siya. Buksan kong portahan. Ay, Crisanto? Ikaw? Anong ginabuhat mo dire? Isra kong portahan.
Hindi ba lang nga kahapon ang schedule ko sa pagkadto diri? So? Nga doon naglain ang tunos ang panghambal niya. Pwede ba lang kita nga makasugilanon? Magpungko ka. Salamat. May problema bala? Ako wala. Basta ikaw may ara. Hindi ako makahango pa. Really? Akig siya. Isa lang ginapatihan ko nga rason. Kung nga nagasubong siya sini. Ang bahin kikidaryo. Mahimo ba lang nga sugiran mo ako kung anong rason? Nga mo sinang ginapakita mo sa akon subong? Akig ka? Wala ako makahibalo kung anong sala ko. Palihog. Ihambal. Para makapaatag ako sang bahin ko. Kung ang bahin kay Daryong ginasubong mo sina, nagsala ka. Salang ara sa huna-huna mo. You sound guilty. Chris, magpamati ka sa akon. Palihog. Wala kami sa relasyon ni Dario. Akoon ko. Nagpangaluyag siya sa akon. Antes ko pa ikaw nakilala. Apang naguntat na siya. Kag sining karon naman siya nagpakita. Kag nagpangaluyag liwat. Kag... Sinong Dario ngayon na? Ang accountant sang Bilya Ignacio? Oo. Wow. Interesting. Kag-involved bali si Dario? Nga siya? Wala ako sang luyag sa iya. Magpatik sa akon. Nagapati ako. Ay, salamat. Akig gagihapon sa Wala akon. mo pa nakuha ang buot ko silingon. Hindi na ako sa imo. Game over na. Chris? Wala na ako sang mahambal pa. Wala naman ako sang mahatag para sa imo. I'm sorry. Pero... Nakuha ko ng gusto ko sa imo. Gani sorry. I'm very sorry. Chris, nakahibalo ako nga nahinalian ka lang. Sigurado ako nga may nakalambot sa imo sang bahin sa amo ni Dario. Apang magsalik ka man sa ako, no? Hindi matuod na. Paano ko siya magustuhan kung ikaw ang ginahigugma ko? Tama na! Kag magwa ka na diri sa opisina ko. Chris? Sige. Amo na ako. Nagkahibalo ako. Nagakinahanglan ng sang jutay nga panahon si Crisanto. Kinahanglan niya nga magpaminsara. Siguro, nagapakuno-kuno lang siya kaina. Sa magsiling siya, nga nagapati siya, nga wala kami sa relasyon ni Dario. Tungod maatag nga akik siya sa akon. Kaina, mabugnaw lang siya sa akon. Abang subong, akik na siya.
Kag masakit man para sa akon ang ginbuhat niya. Kapag tabog sa akon sa opisina niya. Apang nahangpan ko siya. Apang nagapati ako. Nga kung pag-atag na sa iya pang huna-huna ang tanan, maghangpan ay kami liwat. Imposible man, nga basta na lang niya ako nga dulaon sa kabuhi niya. Matamo kami sa mga plano. Kag hindi niya ini basta na lang at talikdan. Tungod lang sa mga sugilanon nga nabatian niya. Kag bisan kay sino siya mamangkot sa Villa. Wala sa makasiling nga may paghangpanay kami ni Dario. Ang naglapta lang nga balita dito. Among pagpanguluyag ni Dario sa akon. Nahinalian lang si Crisanto. Nahinalian lang siya. Ay, mapauli na lang ako Nasugilano mo na bala ang dayunan mo? Oo, ma'am. Kuan, basi ko madugay pa kag makasaylo ako sa ila. Abo bala? Ay, oo, gali. May nasugilanon ako nga tag-iya sang boarding house. Okay lang sa iya. Nga wala na sang advance payment kag deposit. Amo bala, ma'am? Aba, oo. O ti ano? Updan ko ikaw dito? Sige, ma'am. Kag madamo nga salamat. Bisan ano ko nga basa. Wala ko sa nahangpan sa gina-review ko. Si Crisantong ari sa hunahuna ko. Kagda wala ako ginadapuan sang katuyo. Bisan tungang gabi na. Duha ka adlaw na lang. Exam ko na. Diyos ko, puliki man ako. Hindi man ako pagbabayi. Hindi man. Wala sa akon exam ang akon pensar. Hindi ako makakonsentrate. Bisan anhon ko. Hindi ako makahibalo magsabat. Kalain sa pumatya ko. Doon sa mahipi ako. Nga nabuhat mo ini sa akon, Crisanto. Nga nabatas mo ako.
Mga biyan so dagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. O ti ano? Nakapanawag si Marigold? Wala pa man. Si Gilbert ang nagapanawag sa yabian dito nga doktor.
kung ano nang kaimtangan ni Cardo. O ti, ano kuno? Wala man nagapanugid si Gilbert sa akon. Wala kuno nagapanugid ang abyan niya nga doktor. Mau kabay pa. Kabay pa nga hindi matabangan si Cardo. Kabay pa nga magapabilin si nga buang tubtubsan o. Kristal, ari na ako. Marigold! Nakapauli na ka mo ni Cardo? Oo, nakapauli na kami kay Ina sa aga. Ayaw gali. Din si Matthew. Bago lang ginatulugan. Hindi na lang siya pagpukawa Mabalik na ako diri karon. Kagdalon ko ang ginbakal kong hampanganan. Oh? Ano nga hampanganan? Bat. O ti ano? Ano nang natabo? Anong siling sang doktor? Mag-aayo pa bala si Cardo? Oo, Kristal. Mag-aayo pa siya. Amoy ng siling sang doktor. Mas tempranong operasyon, mas maayo. Amo gali? Oo. Pero, hindi ko mahibalaan kung bala. Malipay ako o kung masubuan. Bangod wala ako sang kwarta nga ipaopera kay Cardo Pila ko nung balayran Marigold? Mga 100,000 pesos. Kadako gali? Oo, Kristal. Kag ang plano ko, hindi ko na lang pagpaoperahan si Cardo. Wala ako sang kuhaan sang kwarta para nga maoperahan siya. Gani, hindi na madayon ang operasyon nga inatubtubsan Maayo ina nga balita, Kristal. Kung wala si Marigold sing kwarta nga ipaopera sa kay Cardo, buot silingon. Si Cardo, baga pabili nga buang tubtub sa Sugod subong, nagapati kuya, nga hindi makapaopera si Marigold kay Cardo tubtub sa Amo matuod, Carmen. Kagkabay pa, nga magapabilin nga buang si Cardo. Kag sa sina, masulod siya naton sa mental hospital. Kag kung masulod na naton siya dito, mahimo na nga makabalik diri si Owen. Bangod wala na si Cardo, kag na-lock up na ini sa hospital. Bah, may bato nga nagtupa sa ako natubang? Sino ba lang nagpanghaboy, ha? Oh, may ara naman. May bato naman nga nagtupa. Sino ba lang nagpanghaboy sang bato? Tonto ka mo nga mga bibi ka mo! Oh, ba? Hindi ka mo maigo-aw! May Tonto ka mo! si Cardo na. Kalikaw ka mo sa ka! Ginahaboy niya mga bibi sang bato. Piyo nga maakig naman sini si Marigold. Pero sano kay Gilbert? Dalon ko ni Marigold si Cardo sa Manila. Kag dito siya operahan liwat. Pero nakapauli na gali sila dire. Kag ang mga bibi naman ang iya ginaturyal. Anay ka. Makadto ako sa ilan ni Marigold. Kung maubos na ni Haboy sa mga bato ang mga bibi, kag makapalayo na ang mga ini, mapauli na ina siya kapitan. Kag dason, manago sa idalom sang lamisa. Kay nahadlok siya nga mangakig ako sa iya Amo gali. Naglaom ko kung paoperahan mo sa Manila si Cardo. Wala ako sang kwarta, kapitan.
Ginpatod ko lang kung bala, pwede pa siya mag-ayo. Kagkapitan, nagpasalig ang doktor nga may tsansa nga magbalik ang memorya ni Cardo. Mayo nga balita ina, Marigold. Mayo ina nga balita. Kung amos, saan ka mo mabalik sa Manila? Mabalik pa bala ka mo? Oo, apang hindi pa subong. Wala ako sang kwarta nga ibayad sa doktor eh. Kag sa mga galastuhon ko dito. Nagapangita pa ako sang kwarta, kapitan. Amo gali. Kag nagaplano ako nga dugangan ang arkila sang duta ni Cardo. Apang, base bala kung hindi ako makabayad, kag marimati lang ini. Pahulamon ko ikaw sang kwarta, Marigold. Ano, kapitan? Oo, pahulamon ko ikaw sang kwarta. May sinuptan ako. Ipahulam ko ato sa imo. Ay, kapitan, salamat gid. Apang, hindi na lang makahuluya. Kag isa pa, wala ako sang ibayad sa imo eh. Makahulat ako kung saan mo ako bayaran. Isa pa, hindi ko man inasubong kinahanglan. Kag may ginabaton pa ako nga pensyon sa aton gobyerno. Amoy na ang akon nga ginagasto. Kag nakasupot ako, amoy nang ipahulam ko sa imo. Isipa ang tanan mong gasto ha. Kay hatagan ko ikaw sang kwarta. Kinanglan niya maoperahan liwat si Cardo. Agod sa sina, hindi ka na mabudlayan kung magbalik nang iya husto nga pangunahuna. Ay, kapitan, kaayo gid sa imo. Oo, mapasugot ako. Kag nagaplano ako nga kung mag-ayo si Cardo, mapadayon ako sa akong pag-eskwela. Kag mahimo ako nga mangin manunudlo. Kag kung makatrabaho na ako, babayaran ko na ikaw, kapitan. Marigold, sa kasiling ko na. Hindi pa buminsarang utang mo. Hindi ko ba kinanglan ang akong kwarta nga nasupot? Kag mayo gani kay may dapatan ako sang kwarta nga ina, nya mapuslan sang iban. Ay, kapitan, salamat gid sa imo. Hulog ka sang langit sa akon. Balita, Kristal. Ano nga balita, Carmen? Malakat na si Marigold kay si Cardo sa Manila. Mapaopera ang buwang. Apang wala sang kwarta si Marigold, hindi bala? Ginpahulam sila ni Kapitan Aurelio. Ano? Ginpahulam ni Kapitan Aurelio? Amo gali? Maayo kun amo eh. Ang buot na silingon. Gusto mo man nga mag-ayo si Cardo? Ang buot ko silingon, Carmen, kaayo gid kay Kapitan Aurelio. Mabinuligon siya sa iya mga abyan. Kag paano na lang iya si Marigold? Ano na lang ang matabo sa iya? Kung mag-abos na, mangindubli ang iya pag-anto sa luyo ni Cardo. Si Marigold, hindi makahibalo magtalikod sang iya hinambalan. Nagsiling siya, nga bisan ano ang matabo. Bana niya gihapon si Cardo. Kag may katungdanan siya, nga ginsumpaan nga handa siya magbulig sa kay Cardo. Ang silingon mo, ikaduha siya nga buang. Ay, nga ilubong niya sa pag-antos ang iya nga kaugalingon. Sa kapudlay kag sa kalisod. Wala na gid bala siya sang respeto sa kaugalingon niya? Kanugon.
Kanugon sang aton kabudlay sa pagbulig sa iya, Kristal. Ay, Carmen, amo matuod. Apang wala kita sang rason nga magpamatod sang para sa iya. Makaluluoy man si Owen. Nakahibalo ako nga ginahigugmagin niya si Marigold. Ano abi kay si Gilbert mo? Ginukat ginyang parte sa pagpaopera sa kay Cardo. Kung wala niya ginukat, kundi magapabilin nga buang si Cardo. Kag mapasulod natin sa mental hospital. Basi may mabuhat ina nga kaayuhan sa kabuhi ni Marigold, Carmen. Hindi kita magdula sang paglaom. Masami kami nga nag-opdanay ni Owen. Siya nga akong ginahibo nga escort kung may talambungan ako nga party. Nagalaom ang iban nga may relasyon kami. Kagamoy nang akong ginalaoman nga matabo. Apang malasanggana si Owen na magpabutsyag siya pagigugmas sa akon. Kag natak-an ako sa paghulat. Sino ba lang babae nga ina nga mo nagahawid sa iya? Sa ano ko siya makilala? Sa ano? Malakat na si Cardo kag Marigold buwas. Masakay na sila sa barko pakanto sa Manila. Nagpaalam siya diri sa akon kagabi. Kagun halos pa lang, daw hindi niya buyan si Mateo James. Palangga gid niya ang akon anak, Carmen. Kung si Owen ang iyang manginbana, nakaibalo ako. Makaangkod sila sa madamo nga anak. Ay, gali. Diin si Madayon dito. Kay wala man siyang kilala si Marigold dito. Wala man siyang kilala sa Manila. Madayon lang sila kuno sa baratuhon nga pension house. Hasta mag-abot ang operasyon ni Cardo. Nagsiling nga daan si Kapitan Aurelio nga hambalon lang siya kuno ni Marigold. Kung nagakinahanglan siya sang duga nga kwarta, kay padalaan lang siya ni Kapitan. Kaayo gid kay Kapitan niya. Pero wala siya makaibalo nga ginapadugay pagid niya ang kabuhi ni Cardo. Sinong makapakot sina Carmen? Kung mag-ayo si Cardo, mangin maayo siya nga bana kay Marigold. Hindi gani makasaho sa iya ang ido niya nga si Carlo. Si Marigold pa. Ay, gali. Diin gid bilin ni Marigold ang ido ni Cardo nga si Carlo. Ato kay Kapitan Aurelio. Nagsiling si Kapitan Aurelio nga siya lang kunong mahibalo kay Carlo. Tumalagsahon nga tao si Kapitan Aurelio, no? Mabinuligon siya. Mabulig siya sa mga tao nga nagakinanglan sang bulig niya. Basta, masarangan ang niya. Cardo? Nga nagkahibi ka? Nadlo ko, Marigold. Nadlo ko. Ha? Nga mahadlo ka. Kay mapaopera na ko, boss. Ano ang siling? Bukon galing akon ulo? Hindi nila pang bukon ang ulo mo. May buhaton lang sila sa imo ulo para nga magbalik ang imo kaisipan. Ano nga kaisipan man? Di nagkatong kaisipan ko. Cardo, may balatian ka nga amnesia. Amoy na nga bulngon kanila. Kung mag-ayo ka na, makahibalo ka kung ano natabo sa imo. Kag kung nga kadugay sa imo magpauli sa aton. Hindi ka magkahadlok.
Hindi ko ikaw pagpabayaan. Sige na. Magtulog ka na. Kay buwas ka pa operahan. Sige ah. Matulog na lang ko ah. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source